O come, Emmanuel, and ransom captive Israel. Ginpanagna ni Propeta Isaías ang pagkabunag sang Emmanuel sa isa kaulay nga babayi, ang Birhen Maria. Ang Emmanuel nagakahulugan ang Dios nga kaupod naton. Apang paano bala naton mabatyagan ang kahulugan sini sa aton panahon? Paano bala naton mahangpan ang importansya kag kahulugan sini sa aton pagkasimbahan? Si Pope Francis nagsiling, ang pagkakatikista hindi lamang isa kabuluhaton, kundi isa kabukasyon. Sa pagsabat sa panawagan sang Santo Papa, sa paghiwat sang Synod of Bishops sa palaabuton nga 2023, ang bug-os nga lokal nga simbahan naghugpong sa paglunsar sang proseso sang Synod on Synodality diri sa aton Archdiocese, Archdiocese of Haro, sa handom sa pagdala sang bug-os nga simbahan sa tema Journeying Together in Communion, Participation and Mission, sa ululupod nga pagnakaton sa banas sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, kaupod sang Haro Archdiocesan Pastoral Secretariat, nagadala sa inyo sang sining catechesis sa tema kag kahulugan sang Synod on Synodality. Ini ang CAP Synod. Ikaapat nga topiko, ano ang kabug-usan nga dimensyon sang tema sang Synod on Synodality? Mga utod, ang tema nga natalana ni Papa Francisco para sa Sinodo amo ang For a Synodal Church, Communion, Participation, and Mission, nga nasentro sa tatlo nga dimensyon nga para sa Santo Papa. Ini ang dalan nga ginalauman sang Dios para sa simbahan sa ikatatlong nga milenyo nga aton ginbalhag sa hiligaynon nga mga pamulong bilang padulong sa isa ka simbahan nga nagaululupod nga nagapanglakaton or synodal church, paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ang aton simbahan padayon nga ginahangkat sa nagakalain-lain nga mga kahimtangan sa bug-os nga kalibutan. Tungod sini, ang aton simbahan padayon man nga nagapangita sang pamaagi, agud masabat ang mga ginakabalak-an sang banwa sang Dios, ilabi na gid sa sining panahon sang pandemya. Ang Sinodo sa iya sini katuyuan nagahingyo nga ang tagsa-tagsa maghandom kag mangin hugot nga bug-os nga katapo sang simbahan sa iya sini pinakakahulugan suno sa iya mismo pagkasimbahan. Ini nga panawagan sang pagbinuligay sa misyon sang simbahan ginapatungod sa bug-os nga katawhan sang Dios. Ginpaathag ini ni Pope Francis sang nagpanawagan siya sang direkta nga pagpangagda sa tanan nga katawhan sang Dios sa paghiliugyon sa pagpaninguha sang simbahan padulong sa pagbag-o. Siling niya, ang tagsa-tagsa kabinunyagan nagakadapat nga magbatiyag sa pagpakigbahin sa mga pagbag-o sosyal kag eklesyal nga labigid nga kinahanglanon. Ini nga pagbag-o nagapanawagan sang personal kag katilingbanon nga pagliso
ukon conversion. Mga utod, ang tatlo kabahin sang sini nga tema amo ang paghiliusa, pagpakigbahin, kag misyon. Ang ini nga tatlo nga mga dimensyon masuod nga nagaalalangot. Ini sila among ginakabig nga mga malahalon nga mga haligi sang isa ka simbahan agud matawag nga synodal church. Wala sing hierarkiya sa tunga nila sining tatlo. Sa baylo, ang tagsa-tagsa sa ila nagapauswag kag nagatudlo ukon nagagiya. Mayara sang dinamiko nga kaangtanan sa tunga sining tatlo nga nagapahayag sang ila pagsakdag tuhoy sa isa kag isa. Gani mga kauturan, sa atong tingob nga pag-usoy sang banas sang Synod on Synodality, tanan kita ginahangkat agud nga ululupod kita sa pagtuon, paghibalo kag pagkilala sang mga pagpanghangkat sa aton bilang buhi nga simbahan sa aton ululupod nga pagpanglakaton sa panawagan sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ini si Father RJ, kag ini ang katekesis sa Synod on Synodality. Ini ang CAT Synod.